Sa iban pang balita, lalaki nga nagpatay kag nakawat sa balay sa tigulang nga babae sa La Paz, Iloilo City, arestado sa entrapment operation sa Oton. Si Kim Salinas may nagaratsada nga balita. Makaliga na masobray sa kabulan nga pagpanago. Nanakpan na ang 34 anyos sa suspect sa pagkuga patay sa 89 anyos sa tigulang sa La Paz ang Mayo. Arestado si Jerry Lima sa entrapment operation sa intelligence unit ng ICPO sa Oton, Iloilo kahapon. Nabaklan ini isang .38 caliber revolver kag dugang nga narecover sang operatiba ang pusil, mga bala kag granada. Napilitan siya, it might be dahil wala nakapos siya sa pera, and then binibinta niya sa isang confidential agent. Preso si Lima sa Oton Municipal Police Station kag pasakaan sa reklamo nga illegal possession of firearm and explosives. Una na ini nga gipasakaan sa reklamo nga robbery with homicide. Nagapasalamat ang bata sa biktima sa pagkadakop sa suspect. Apang hindi pa ini kontento, tubto babayaran sa suspect ang ginhimo sa iya Iloy. Sino makapatawad na siya sa kinobra niya? Ang pinakamasakit sa tanan, ang pagsakit niya sa tigulang na kay nanay, natani. Huwag niya lang insakit. Nagalungo-lungo lang sang ulo ang suspect sang ginpangayuan sang pahayag sang news team. Apang pahayag sini sa kapulisan, may nagsugo sa iya nga patyo ng biktima. Apang i-validate pa ini sang pamunuan sang ICPO. Kailangan muna natin i-validate yung mga sinasabi niya, and then in a proper forum so that it can be used legally. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, ang naga Ratsana.